Kag para sa good vibes, balantayan sa mga dalanon sa Bacolod City ang mga higante nga mga puppets ini nga Mascara Festival. Ini ang video sa The Making of the Masked Higante Puppets. May artist, tourist party goers, may photographers, may manog inasal, manog libod, mascara dancers, electric mascara kag peryahan. May walutanan ka mga entries kag ang kada entry may pares. Masaksihan na paglibot sa sini nga mga giant puppets o kun masked higantes sa dalanon sang Bacolod. Anong diri? Ang imo sang barangay sa mga barangay nga Tangub, Barangay 11, Barangay 3, Bata, Sumag kag Villamonte kag ang duha himo sang mga estudyante sa Bacolod City College. Buwas masaksihan ini nga mga magalibot sa Bacolod City Public Plaza from 7 p.m. to 10 p.m. Sa Biyernes sa Robinson's Bacolod, sa Sabado sa The Upper East sa Mega World sa Maskanamit Food Fair and Night Market, kag sa Domingo sa Lacson Street. Isa lamang ini sa mga dugang nga kalingawan sini nga Mascara Festival 2025.